Sa kamatahom nga kaagahon sa aton tanan mga kaabyanan, no, nagapasalamat gid kita sa aton buhi kag makagagahom nga Dios nga sa diin sa sini nga adlaw gindugangan naman niya ang aton nga mga kabuhi. Salamat sang kaayo, katutom, gugma kag grasya sang Dios nga ginapasagahay sa aton sa adlaw-adlaw nga tanan, no. Salamat nga ang Dios mga abyan naton matutom gid kag maayo siya sa aton nga mga kabuhi, no? I-appreciate na gid na naton ang iya nga kaayo sa kabuhi naton kag amo na ang paghigugma sang Dios sa aton nga mga katawhan sa sining nga kalibutan, sa piyak sang aton nga mga kakulangan, sa piyak sang aton nga mga kasaypanan, sa tubangan sang Ginoo. But then si Lord wala gid nagkulang sa aton nga mga kabuhi, no. Ang tao lang na yan nagakulang sa Dios, pero ang tao, ang Ginoo, wala gid na yan nagakakulang sang iya nga bugay, no, sa aton nga mga katawhan sa sini nga kalibutan. So salamat naman sa sini nga aga sang opportunity, no, nga makatuon, makapamalandong kag makapaalinto naman kita sining mayong balita na nungod sa aton Ginoong Hesukristo. Kay sa pagkatuod sa pagkamatuod mga abyan naton, tama gid ka importante ang pulong sang Dios sa aton nga mga kabuhi, no. Kag suno sa pulong sang Ginoo dapat ini pamalandungan naton adlaw gabi, no. Kag tagaan gid naton tion, no, ang pagpamalandong sang pulong sang Dios. Even si Jesus nagsiling mga kabyanan nga ang tawo di lamang mabuhi sa tinapay, no, kundi sa tagsa ka mga pulong nga nagaawas sa bibig sang aton nga Dios, no. So sa sining nga aga mga abyan, no, tubtob sa malabutan sang aton nga tingog kag ang mga nagapakigupod man sa aton nga radio. Good morning gid dira sa inyo tanan, no. Maayo lang gid nga pagpamati sa sining nga aga, kakabay nga sa sini nga aga magpakig-upod gid kamo, no, sa aton malipot lamang nga pagpamalandong sang pulong sang Ginoo sa sini nga aga, no. Kag basing iban sa aton wala pa ka naka-tune in dira, no, ang aton nga radio is 89.3 FM, no. Ti kabay nga tune in na kamo, no, kag magpakig-upod sa aton nga mensahe sa sini nga aga. Okay, ang aton nga pizza Hunyo 6 tuig 2025, no. Salamat kita, no, kag daw dali lang sa mga panahon karon, no. Sang ligad do nag-celebrate lamang kita sang New Year. Subong ari na kita sa tunga-tunga sang tuig kag pila na lang ka bulan maga-celebrate naman kita liwat, no, sang Pasko kag sang bag-o naman nga tuig. Okay? So sa mga nagapakig-upod sa aton, no, sa aton nga Facebook Live, no, sa aton nga mga friends, good morning gid sa inyo tanan. And bisan pa diri, no, sa barangay sang Galacia, good morning gid sa inyo tanan mga abyan naton tubtob sa malabutan sang aton tingog sa sining nga aga, no. Good morning dira sa inyo, ano man ang inyo dira karon nga ginahimo. So kabay nga ahol mon tadanay ang inyo nga mga palamatin-an, no, sa sini nga aga sa pagpakig-upod kag sa pagpamalandong sang bilidhon kag putli nga pulong sang Ginoo sa sini nga aga. Ako inyo kubos nga alagad, Pastor Rex Jan Faca from Andulawan, no, Living Hope Fundamental Baptist Church dira sa barangay Andulawan. Kag sa mga taga barangay Andulawan dira, no, nga nagapakig-upod man sa aton nga Facebook Live, good morning gid dira sa inyo. Ang Ginoo gid ang magpakamaayo sa inyo sa sini nga aga. Kag sa mga abyan naton nga nagapakig-upod man, no, kag nagapamati sang aton nga buluhaton sa sini nga aga, good morning dira sa inyo, especially sa aton nga partner dira, no, sa buluhaton sang Ginoo, Brother Daniel is Pahartin. Isa nagapakig-upod man na siya kag naga-share man na diri siya, no, sang pulong sang Ginoo pod sa inyo nga alagad. Kag sang ligad ang aton nga preacher sang Friday, Pastor John taga Mulila, no. Good morning man dala sa imo, Pastor John. Ara siya sa
Kabangkalan, no, kag ati dito pa man siya nagapuli sa Karulan. And sa aton nga amigo man dira, no, sa Ilog, si Pastor Gabi Alipuon. Good morning, no, dira si mo Pastor Gabi, kag diri man na siya nga part, no, sa Dangkalan naga pangabudlay. Okay, no, so sa sini nga aga, good morning man sa tanan, no, nga mga members diri sa Galatia, no, kon sa Galatia Baptist Church. Good morning gid sa inyo tanan, labi na gid sa aton diri nga alagad sang Ginoo Pastor Bibito Alfonso and family, no. So good morning gid sa inyo. Kag sa sini nga aga mga abyan, tion na, no, nga kita pamalandong makatuon sang pulong sang Dios, kay tama gid ka importante sinaton kagina ang pulong sang Ginoo sa aton kabuhi, especially mga abyan sa pag-remind sa aton bala sining ginatawag nga kaluwasan sa aton nga kabuhi, no, sining ginhimo sang aton Ginoong Hesukristo, no, sa aton nga mga katawhan sa sining nga kalibutan, kung daw ano ang paghigugma sang Dios sa aton sa pihak sang aton malaot nga kabuhi, sa pihak sang kabuhi naton nga wala nasing paglaom sa sining nga kalibutan tungod sang sala, but then si Ginoong Hesukristo mga abyan nagkarigid sa sining nga kalibutan tungod sa dako nga gugma sang Dios sa aton sa sa pagluwas sa aton mga abyan sining gahom sang sala, no, para nga kita nga mga tao may paglaom sa aton nga kabuhi. Kung ako mag-abot gid man ang kamatayon sa aton mga abyan, na sure naton, no, ang aton nga padulungan sa piyak nga kabuhi. Kay diri sa kalibutan mga abyan temporaryo lang man ning tanan mong, no. Wala sang tao nga nagabato sa sining nga kalibutan ng tao maka-experience gid sa ginatawag nga kamatayon. Kay suno sa pulong sang Dios ang tanan nagpakasala kag nawad-an sa himaya sang Dios. Kag sining sang pulong sa Ginoo in Romans chapter 6 verse 23, kanya, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. No, so ang kabayaran gali sang sala mga abyan amo ang kamatayon. That's why nag-abot ang kamatayon sa kabuhi sang tao because of sin. No, so sa sining nga aga hindi naton nanay, no, ina padalman gid, no, kay makadto kita sa aton nga text sa sining nga aga mga kabyanan naton. Okay, ang aton text sama ini ka common nga verse, no, sa aton mga abyan, and 2 Corinthians chapter 5 verse 17, no, ang hambal sang pulong sa Ginoo, if any man be in Christ, he is a new creature, all things are passed away, and behold, all things are become anew. Okay, so ang Ginoo magpakamaayo mga abyan sang iya nga mga pulong sa sini nga aga, magapangamuyo kita danay, no, magapangayo kita sing kaalam sa Dios, no, sa aton nga pagpamalandong sini sa sini nga aga. Amay namon nga langit nun, Dios nga balaan, Dios nga gamhanan, tagiya sang langit kag sang duta, tagiya sang amon hulam kag umalagi nga kabuhi sa sini nga kalibutan. Lord, salamat nga sa sini nga aga amo naman ang tinion nga makatuon, makapamalandong, maka-share sang imo nga mga pulong, Ginoo, sa sini Ginoo nga buluhaton sa sini nga aga. Kabay nga ikaw ang magpakamaayo sa amon nga pagtuon, kabay nga gamiton mo imo alagad sa sini nga aga. Hambal ka sa amon Ginoo pagi sa imo alagad sa pagpalabot sang mensahe sa imo Ginoo nga mga katawhan sa sini Ginoo nga aga. Ani updi kami in Jesus name. Amen. Okay? So ang aton nga oras is alas 6:07 mga kabyanan naton. Before kita, no, magakadto sa aton nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo mga abyan, luyag ko anay tamyawon, no, sini nga aga si Mirian Magtulis. Okay, from
watching tabuk suba dangkalan. Wow, no? So gina naton, no, ginatamyaw man si Miriam Magtulis, no. Salamat sa inyo nga pagpakigupod sa siningaga. Good morning, pastor, no. Ang iyang comments kag si Jillian Jane Soberano Villaflor, good morning, pastor. And sa aton nga utod man sa Ginoo, no, Samuel Tiad, good morning, pastor, no. So sige, no. Sa mga comments pa dira, no, sa siningaaga, ang iban karon na lang naton sila pagatamyawon. Si Sada Rosario, good morning, pastor. Okay, so salamat, no, sa inyo nga pagpakigupod sa siningaaga sa aton nga pagpamalandong sang pulong sang Ginoo. Balik kita sa aton nga text sa siningaaga, and we talk about sa natawag transformation in Christ. So ang pagbago, no, hindi naton makita mga abyan, no, sa kung sa ano man dira akon kay sino man, no, nga may gahom, no, sa pagbago sang kabuhi sang tao, but only in Jesus Christ alone, no, because we know mga kaabyan na salvation is in Christ alone, no. Ang kaluwasan niya ara lang gid kay Jesus, hindi ang reliyon, hindi ang aton maayong buhat, ang aton mga hinimuan, hindi ang pagsimba, pagbautiso, or ano man ang aton nga ginahimo mga kaabyanan, kundi ang kaluwasan ara lang gid sa kay Ginoong Hesukristo, no. Kag wala na sang iban pa mga abyan according gani sa pulong sang Dios, no, sa Acts chapter 4 verse 12, no, nga wala na sang iban nga ngalan, no, sa siningang kalibutan mga kabyanan, kundi amo lang gid, no, nga makaluwas, no, sa aton sa siningang kalibutan, kundi amo lamang si Ginoong Hesukristo. Okay, kag wala na sang iban pa mga kabyanan, no, sa siningang nga kalibutan. So ara lang gid kay Kristo, kay siya amo ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi, no, wala sing makakadto sa amay kun hindi paagi sa iya. Okay, that's why mo nahambal sang pulong sang Ginoo niya, if any man be in Christ, he is a new creature, old things are passed away, behold all things are become anew. No, kay mga kabyanan, kung aton gid man lang tawon ang realidad sang kabuhi sang tawo, no, we are came from death to life, no. So ang tao patay sa panulok sang Dios, ang tao patay spiritually, no, nahamulag sa Dios tungod sa ginatawag nga sala, no, sang kagina siling naton mga abyan, and Romans chapter 3 verse 23, no, nga nagahambal, for all have sinned and come short of the glory of God. No, but silingon makabyanan na separate kita sa Dios, no, because of sin. Kaya ang tao makasasala. So patay kita spiritually sa tubangan sang Ginoo, no. And magaabot ba ng kamatayon sa aton, no, kag amo ina makabyanan ang pinakamasubo kung wala kita relasyon sa Dios, kay ti masiparar kita sa Dios mga abyan sa wala sing katubtuban. Amo na blagi na siling nga eternal separation, no, mo na pinakasubo mga kabyanan. Pero salamat kita, no, sa aton nga Ginoong Hesukristo. Salamat kita sa dako katama nga gugma sang Dios sa aton. Natani ang tao wala na chance, no, nga kadto pa, no, sa presensya sang Ginoo mga abyan, pero hindi luyag ang Dios mga abyan, kay tungod nga palangga niya kita nga mga tao, kintagaan niya kita chance, and through sa iabugtong nga anak kangin padala diri nga mo si Ginoong Hesukristo nga naganto sa krus ng Kalbaryo, no, ginbaton ang tanan nga pasipala, ginbaton tanan nga mga pagantos, ang pagsakripisyo, ang pagdupla, ang pagbunal, no, ang pagbuno, even nga dito na siya sa krus mga abyanan, ginkurunahan ba siya sang tunukon, no, ginyaguta sa, no, kag ginpapasaan sang krus mga kabyanan, no, do ano bala kasakit ang ginhimo, no, nila para sa
sa aton manluluwas, pero makabiyanan ang pag-antos ang sakripisyo sa aton Ginoong Hesukristo nagdala gali mga kabiyanan sang kabuhi sa aton nga mga tao kay patay kita before, no, sa panulok sang Dios, but then pagi sa kay Kristo nabuhi kita liwat mga kabiyanan, no. Ang kabuhi nga wala sing paglaom, may paglaom na pagi sa kay Kristo, no. Gin-change na sang Dios mga kabiyanan through sa iya nga kamatayon dito sa cross, pagi sa pagpaagay sa iya nga dugo, no, kag sa paghalad sang iya nga kabuhi dito sa cross ang Kalbaryo mga kabiyanan. That's why wala na sang iban, no, nga makaluwas, no, sa tawo kundi amo lang gid si Kristo, kay wala naman sa iban nga dalan pakadto sa ginatawag nga kaluwasan. Wala na sang iban nga dalan pakadto sa presensya sang aton nga Dios, no, o sa Amay, kundi pagi lang gid sa kay Ginoong Hesukristo mga kabiyanan, no. Kag ako yan nagapatigig ko mga kabiyanan, no, kag through sa pulong sang Ginoo nga only the Lord Jesus Christ, no, can change our life, no. Siya lang gid ang maka-change sa kabuhi sang tao mga kabiyanan, no. So sing naton kagina from death to life, no. Amo na ba ang pag-change sa Ginoo, amo na ang pag-transform sang Ginoo sa aton mga kabiyanan, no. Pero kung wala kaya Kristo sa imo kabuhi, hindi mo ini ma-experiencehan nga transformation sa imo nga kabuhi mga kabiyanan naton, no. So good morning Pastor, God bless us all, no. So ligaya sa mungsong, manang ligaya, good morning sa imo dira, no? Salamat sa imo nga pagpakigupod sa aton nga buluhaton sa sini nga aga. And good morning man R150, no. So good morning Pastor. And sa aton diring alagad sang Dios, no, sa Galatia Gospel Radio o kon sa Galatia Fellowship Baptist Church, no. Pastor Beats Alfonso, good day Pastor and everyone watching this program, no. So salamat sa mga comments, no. Ginalawag ko na daan kay base bla karon masampawan na siya kay hindi naton mabasa, no. Sige. So patay kita sa panulok sang Dios mga kabiyanan, no. Patay kita spiritually, no, sa tubangan sang Ginoo tungod sa natawag nga sala. Kagina nga kamatayon mga kabiyanan magadala sa aton sang pinakasubo, no, nga matabo sa kabuhi sang tao kung wala sa Jesus sa iya nga kabuhi. Kay maangkon niya, no, ang ginatawag mga kabiyanan the eternal separation from the presence of God, no. Hindi mo na manging kaupod tubtob sa katubtuban ang presensya sang Dios sa imo nga kabuhi if you reject the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Amo ginaya mga kabiyanan ang inambal, no, sang pulong sang Ginoo. In John chapter 3 verse 18, no, even gani mga kabiyanan nga nagakabuhi ka pa subong, no. Kung wala ka Jesus sa imo nga kabuhi, sin sa pulong sang Ginoo gin-condemn ka na, no. Di mo na makabiyanan tama gi ka importante, no, nga mabuhi kita liwat sa tubangan sang Amay, no, sa tubangan sang Dios paagi siya bugtong anak nga mo si Ginoong Hesukristo. Nya gani ang bisan sin-o nga tawo nga nagatuo sa iya hindi na pagsintensyahan nga silutan, pero ang bisan sin-o nga wala nagatuo sa iya na sintensyahan na tungod nga wala siya nagatuo sa bugtong nga anak sang Dios. And according mga kabiyanan sa Romans chapter 1 verse 18 to 32, no, dragin saysay bala mga kabiyanan nga ang tao kunara kita sa galakat kita, no, sa kabuhi nga o kung nagalakat kita, no, sa natawag nga kadudulman ang aton kabuhi mga kabiyanan ti wala gid sang natawag nga direksyon.
nagapasalamat kita mga kabiyanan kay from death to life and through Jesus Christ, no, ini nga kabuhi from darkness to light, no, halin sa kadudulman patay nabuhi liwat pagi kay Kristo, kag halin sa kadudulman gin change ang Dios, gin transform sang Dios through pagi sa ginatawag nga pagi sa kay Kristo gin transform sang Dios pakadto, no, sa kasanag sa aton nga kabuhi. Siling sampulong sang Dios in Romans chapter 1 verse 18 and down to verse 24, no, ang sampulong sang Ginoo ginpakita sa aton sang Dios nga sa langit. Ginapakita sang aton Dios nga sa langit ang iya kaakig sa mga malain nga ginahimo sang mga tawo nga nagakontra sa iya nga kabubuton. Nya ang mga malain nga ila nga ginahimo amo ang managapugong sa ila sa pagkilala sang kamatuoran. Kay sarang nila kung tani may baluan ang parte sa Dios tungod nga ginpakita ini sang Dios sa ila. No, verse 20. Niyang matuod, hindi ta makita ang Dios, pero halin pa sang pagtuga sang kalibutan, ang iya wala sing katapusan nga gahom, kag ang pagka-Dios nagapahayag na pagi sa mga butang nga iya gintuga. Gani wala sila sing may ibalibad nga wala sila makahibalo nga may Dios, no, siling sampulong sa Ginoo, bisan nahibaloan nila nga may Dios, wala sila nagapadungog kag nagapasalamat sa iya. Sa baylo naging wala sing pulos ang ila nga mga pangunahuna, nadulman ang ila nga mga pangunahuna nga hindi makaintindi sang kamatuoran, no? Mga kabiyanan, nagasiling sila nga sila mga maalam pero nagagwa sila nga mga buang-buang. Kay wala sila nagasimba sa Dios nga wala sing kamatayon, kundi ang ila nga ginasimba among ginahimo nga mga Dios nga pareho sa mga tawo nga may kamatayon kag mga sapat nga nagalupad, nagalakat kag nagakamang. Tungod sang ilang nga mga kabuangan, ginpabayaan sila sang Dios sa paghimo sang malaw-ay nga mga butang nga ila nagustuhan, kag ang resulta makahuluya ang ila nga ginahimo. Ang ila nga ginahimo nila sa ila isa kay pariyo nga lalaki o kon babayi. Bayluhan nila ang kaputigan sang kamatuoran parte sa Dios. Ginasimba kag ginalagad nila ang mga tinugas ang Dios kag hindi ang manunuga nga dalayawon sa wala sing katapusan. So mga kabiyanan, di naton makita no nga ang tao nga wala gid Kristo sa ilang nga kabuhi, nagalakat yapon sa ginatawag nga kadudulman sa ilang nga kabuhi. But then, no, kung may encounter mo ang Ginoo sa imo kabuhi, mga kabiyanan, no, kung may Jesus kaya sa imo nga kabuhi, i-transform na sang Dios ang kabuhi nimo. No, nga halin sa ginatawag kadudulman pakadto sa ginatawag nga kasanag, no, sa imo nga kabuhi. So kung ikaw nga tawo wala ka pa Jesus sa imo kabuhi, nagalakat ka Japon sa ginatawag kadulum o kung sa kadudulman, mga kabiyanan. No? And hope kabay nga kilalahon tagid si Jesus sa aton nga kabuhi kay siya ang light, no, sa siningang kalibutan, mga kabiyanan. No? Siya ang makahatag sa ginatawag kasanagan sa aton nga kabuhi sa siningang kalibutan. No? Kag sunod sa pulong diri sang Ginoo, mga kabiyanan, nya bisan nahibaluan nila nga may Dios, wala sila nagapasigdungog kag nagapasalamat sa ila sa baylo nangin wala sing pulos ang ila pangunahuna. Nadulman ang ila hunahuna nga hindi makaintindi sang kamatuoran. Siyempre mga kabiyanan, no, kung wala ka Jesus sa imo kabuhi, budlayan ka gid sa pag-intindi, no, sa natawag kabubuton sang Dios sa imo nga kabuhi, mga kabiyanan, no. Kay ti ang imo nga kabuhi nagalakat ka Japon sa kadulman, o sa sini nga kalibutan. Pagtungod sini mga kabiyanan, no, sa pag reject mo sa kay Jesus sa imo nga kabuhi, no, ang Dios, makabiyanan sunod sa pulong sa Ginoo, ini nga mga tao nga nagahimo sang kalautan, ginapabayaan na sila, no, sa paghimo, no, sa mga malaw ay nga mga butang sa ilang nga kabuhi, makabiyanan. But then ang Dios, makabiyanan niya naton,
no nagapangita gina siya Yahweh, no nga ikaw malabot sa sining nga kamatuoran makabiyanan parang imo kabuhi masanagan kiti tanan kita palangga sang Dios kagluyag sang Dios nga ang tao kita tanan nga mga tao makaintindi no kag makatalupangod sining kamatuoran no nahanungod sa gugma no kag sang grasya sang Dios sa aton no paagi sa bugto nga anak no kag ti makabiyanan maangkon mo ina nga kasanag sa imo kabuhi if you allow the Lord Jesus Christ nga mag-enter sa imo nga tagipusoon kag sa bilog mo nga kabuhi makabiyanan no that's why ang Dios makabiyanan nagahikot gid no ang Dios makabiyanan nagapangita gid way nga ang tao makaangkon sa nga tawag nga kaluwasan sila kabuhi para masanagan kita no sa kabuhi naton makabiyanan kag hindi na kita maglakat pa sa kadulom no sa kadudulman sa siningang kalibutan. So amo na mga kabiyanan nga gina-share naton ginawali naton ang pulong sang Ginoo makabiyanan no para nga mabatian sang katawhan no kag ini makabiyanan magadalas ang pagpakamaayo no sa tagsa no kay ti ang aton tinutuyo mga kabiyanan di sa pagdala sang reliyon di sa pagdala sa kung ano dira no nga mga butang mga kabiyanan kundi ang aton tinutuyo nga kita tanan nga mga tao mapabalik kita sa Dios no mapabalik ang aton nga relasyon nga nautod no mga kabiyanan kag ang tao magbalik loob sa Dios kaya mo ning tama ka importante nga butang no sa kabuhi sang tao makabiyanan nga ang tao ya mabalik gidya no magpanumbalik gidya sa Dios mga abyan that's why mo ang Dios nagapanawagan sa aton no nga kinahanglan kita mga abyan nga magbalik na sa Ginoo di kabay nga abyan di ka na maglakat sa kadudulman pa allow the Lord Jesus Christ sa imo nga kabuhi no nga tani si Jesus na ang magadrive sa imo nga kabuhi mga kabiyanan. From Mary Jean Amirian magtulis kagabi lang kami ng istorya sa nablos kabot sa paghalad sa Ginoo sa iya lawas nga matubos ang sala sang mga taho kay kung hindi mo kuno nabatyagan ang presensya sang Ginoo hindi gid mag-absorb sa imo tigipusoon ang pulong sang Ginoo ang tugma gid subong pastor praise God hallelujah no so salamat gid no yes sa pagkamatuod no Sister Miriam no salamat sang imo nga comments sa sining aga nga ti sa pagkamatuod mga abyan no ang kabuhi naton kun hindi naton ihalad sa Dios no ang kabuhi naton gamiton lang ni sang kalibutan no gamiton sang yawa no aton nga kabuhi pero sa pagkamatuod mga abyan hari kita nga kalibutan ang purpose sang Dios sa kabuhi naton ngayon kabuhi naton mga abyan magamit gid no sa Ginoo sa paghatag sing natawag kadayawan kag kahimayaan sa aton nga Dios because the main purpose of God no sa aton nga kabuhi nga ang tao ya mga abyan maghatag gid glory sa Ginoo tingna nga mga iban nga mga bagay sekondary lang na yan no mga abyan pero labi kag labaw sa tanan no ang kabuhi naton sa sining nga kalibutan ang purpose ni nga i-glory nato ng Dios. Samtang may tion pa kita abyan paggamit naton ini nga kabuhi naton no sa pag-alagad, sa pagsimba, sa pagdayaw sa aton nga Ginoo. Kaya sa pagkamatuod hindi man kita no maka balo sa Dios no sa aton nga pagkabuhi. Sa ginhimo ni Jesus sa aton dito sa krus ng Kalbaryo, hindi naton mabayran ang kaluwasan nga libre nga ginpahayag nga ginhatag sang Dios sa aton. Pero pagi sa pag-offer sang kabuhi naton sa iya no dako na nga bagay mga kabiyanan sa tubangan sang Ginoo. That's why
ang kabuhi naton makabiyanan, kasi nga kalibutan di taton gid ipagdalok sa Dios. Okay, ti ang purpose nga ri kita diri. Kasi nga kalibutan tungod man sa Ginoo. Pagti kun wala kita Ginoo sa aton kabuhi, we are nothing. And life is meaningless without God. Wala sing kabuluhan ang kabuhi sang tao. Kung nagkakabuhi ka nga ikaw lang, kag wala ang presensya sang Dios sa imo nga kabuhi. That's why, mga kabiyanan, allow the Lord Jesus Christ sa kabuhi naton. Sinugi kita magapabugal sa tubangan sang Dios. Sinugi kita mapabugal sang aton nga kabuhi kay sunod sa pulong sang Dios, mga abyan, yabok laman kita. Duta laman kita nga game form sang Ginoo, Clay kita, mga kabiyanan, nga ginforma sang Dios, nga ginhuypan kag nangin buhi nga kalag. So, pasalamat kita sa Dios nga kabuhi nga ginhatag sa aton. Good morning. God bless the ministry of God and the whole viewers from Junaber, Tabligan. And sa aton man abyan sa Sipalay, Jasper Jan Lawan, Pastor, good morning. God bless sa program. Good morning dira si mo, Pastor. Ginoo gid ang magpakamayo. Jandy Agustino, good morning, Pastor. Isiling naton bala mga kabyanan, ang aton nga kabuhi sa sining kalibutan nga idalok naton sa Ginoo, Nga hindi mo paghatag ang imot nga kabuhi sa Dios kay yaman isang Dios. Hindi man kita nagapanaghiya sang aton nga kabuhi, So allow God nga mag-change sa kabuhi naton. Hindi na kita maglakat pa sa kabuhi nga ara sa kadudulman, sa pagpakasala nga kabuhi, kundi kabuhi mga abyan nga nahamutan, kag kabubuton gid sang Ginoo, mga kabyanan, kag kabay nga atong mga katawhan bala, atong mga nagaklaim nga mga Christian, hindi na kita magbalik pa sa aton nga daan nga kabuhi kasi sa pulong sang Ginoo ang tanda nga may Jesus kita sa aton kabuhi. Kasi sa pulong sa Ginoo, if any man be in Christ, he is a new creature. Busilingon ang bag-o na kita, makabyanan. Gin-change ang Ginoo from old to new, from death to life, from darkness to light, makabyanan, from sin to salvation. Alin sa makasasala nga kabuhi, ginbag-o sang Dios sa nga kabuhi sa ginatawag nga kaluwasan. Sa una, wala kita sing natawag kasiguruhan sa aton kabuhi tungod sang sala. But then, makabyanan, when the time we accept the Lord Jesus Christ as Lord and Savior sa aton kabuhi, may kasiguruhan na kita sa aton nga kaluwasan. And kung nakasiguro ka sa imo nga kaluwasan sining nga aga, in-accept mo si Jesus Christ nga imo Lord kag Savior sa imo nga kabuhi. When we say, mga kabyanan, Lord, siya na ang imo nga Lord sa imo nga kabuhi. Di kung si Jesus na ang Lord sa imo nga kabuhi, kay gin-accept mo siya as Lord and Savior sa kabuhi nimo, dapat siya ang mangin Lord mo gid sa imo nga kabuhi. Ito ang word nga Lord, mga kabyanan, sa aton na nga translation sa hiligay nun is agalon mo na ang Dios sa imo nga kabuhi. So dapat siya na ang sundon mo sa imo kabuhi, hindi nang imo tawhanon nga mga handom, o kon kalibutanon nga mga handom sa imo kabuhi, mga kabyanan. Kita mo, di ba, manambal sa pulong sa Ginoo in Romans chapter 12 verse 1, sining sa pulong sa Ginoo, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service. And be not conformed to this world. Sa pulong sa Ginoo, and be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is good and perfect will of God. So dapat, mga kabyanan, nagalakat na kita sa kabubuton sang Dios sa aton nga kabuhi. Siya nang aton ginasunod sa aton nga kabuhi, mga kabyanan. Siya nang aton nga Lord mo.
No, siya nang aton nga mangin master sa kabuhi naton. Hindi na kita maglakat pas no sa aton tawhanon o kung sa kalibutanon nga mga butang. Kay ginbag-o na kita sang Dios. Mga subo, mga biyanan, sometimes no ang mga katauhan nga especially nagclaim nga nakaangkon sa kaluwasan, may Jesus na sa ilang kabuhi, pero hindi makita ang pagkambyo sa iya nga kabuhi, mga biyanan, no? So, dapat makita gid ang pagkambyo sa kabuhi naton, no? Ang pag-transform sa kabuhi naton, mga kabyanan. That's why mo nang naton topics ni ngaga, no? Transformation in Christ. Kay iti nagatuo kita ya nga ang pagbago hindi sa aton mo, kundi si Kristo lang kaya makabago sa kabuhi sang tao, mga biyan. Kundi mo pag-allow si Kristo sa kabuhi mo, hindi mag-change ang aton nga kabuhi. Amen. Good morning, Pastor. God bless, no? Pantunyal Ruslin, no? And good morning man from Leomark Duran. Good morning, Pastor, no? From Bayawan, no? So, labot pa kita dira sa Bayawan to sa aton social media, no? Good morning sa inyo dira, no? Brother Lionel, no? Bata ni Pastor Duran man. May radio station mada sila sa Bayawan, no? So, salamat gid sa inyo nga pagpakigupod sa aton nga buluhaton sini nga aga. So, makabyanan, damo pa sa mga bagay nga aton bagatun-an, pero magatakop na lang kita no sini nga aga sa aton nga pagpamalandong nga basahon naton in Ephesians chapter 2 verse 4 to 6, no? Sinisang pulong sa Ginoo. Ephesians chapter 2 verse 4 to 6, no? Sinisang pulong sa Ginoo. Nya pero maluluy-on gid ang Dios kag dako ang iya nga paghigugma sa aton. Nya bisan patay kita sa iya panulok tungod sang aton nga mga sala, ginbuhi niya kita upod kay Kristo. Gani paagi lang sa bugay sang Dios naluwas kita. Kag tungod sang aton paghiusa kay Kristo Jesus, ginbanhaw niya kita upod kay Kristo. Agod nga maghari kita upod sa iya sa langit nun nga ginharian. Ginhimo niya ini agod mapakita niya sa tanan sa palaabuton nga mga inadlaw ang iya hindi matupungan nga bugay kag kaayo sa aton nga iya ginhatag paagi kay Kristo Jesus. Salamat, no, sang paghigugma sang Dios sa aton mga kabyanan. Nga kita nga mga tawo sa piyak, no, sang aton kabuhi nga malaot sa tubangan sang Dios. Pero salamat sa kay Ginoong Jesucristo nga bugtong nga anak sang Dios nga naghalad sang iya kabuhi para ang kabuhi naton nga malaot sa tubangan sang Ginoo matransform, no, makabyanan to righteousness through Jesus Christ. Kabuhi nga wala sing paglaom ginkambyo sang Dios sa kabuhi nga may paglaom sa sini nga kalibutan. Kaginang paglaom, mga abyan, hindi na naton makita, no, sa manggad, sa kwarta, sa mga pagkabutang sa sini nga kalibutan, kundi paagi lamang sa kay Kristo, no? Paagi lamang sa kay Kristo, mga kabyanan. Kaya masubo sometimes sa aton nga mga tao, realidad gid man, no, nga kung kisa inablang temporary nga pag-change sa tao. Inablang kung ang ina nga bagay mo nagakontrol sa kabuhi naton, tiyan mo na ang aton nga ginapakaginuo sa kabuhi naton. Kung kisa siguro sa aton, sino sa aton ay hano nga kung wala siya sing kwarta, lain iya nga mood, no? Pero kung may kwarta siya, nami iya nga mood. Do pariyo blas ng isa ka bata, ginaaway iya nanay, iya ginikanan kung hindi sa tagaan, no? Pero kung tagaan na, palanggaon niya na, ipakita yan na, no? Do temporaryo nga pag-change, no? Makabyanan ang kwarta, hindi niya maka-change sa aton sa kabuhi sang tao. Because
temporaryo lang na mga abyan. In hope no, ang mga material nga butang mga abyan, hindi amo ang maka-change sa kabuhi naton. Kundi only the Lord Jesus sa kabuhi naton mga abyanan. Mercy Gordon, good morning Pastor. Jewel Villamil, no? Good morning pada Pastor. So, good morning mandra sa inyo. Salamat gid sa inyo nga pagpagigupod sa aton nga buluhaton sining nga aga. Ang Ginoo ang magpakamayo sa aton tanan, no? So, kabay, no? Sa masunod nga mga tinion, medyo malawig man kita nga wala nakabalik diri no sa aton nga buluhaton, no? Diri sa pagdulong sining mayong balita, no? Sa kahanginan, sa aton nga Trompa Ministry, even sa Facebook Live naton, no? Tungod nga medyo masako-sako man ta sa mga buluhaton, mga kabiyanan naton sa iglesia. Pero salamat sining nga aga, ginalaw sang Dios nga makakari naman kita kag makadala sang pulong sang Ginoo no sa aton sa sini nga aga mga kabiyanan, no? So ang aton diri nga schedule every Friday, no? So kabay no nga magpakig-upod kita kag hindi lang sa Friday nga adlaw ano kay ang aton nga radio station everyday no naga gid dinhi wala niya untat mga kabiyanan no sa pagdulong sang pulong sa Ginoo no sang mayong balita mga kabiyanan para sa aton nga mga katawhan. So may mga sari-sari kita diri nga preacher no sang pulong sang Ginoo nga mga alagad sang Dios. So salamat no sa sini nga ministry kay tro sa sini bala nga ministry mga kabiyanan malabot kita no sang pulong sang Dios sa aton nga mga kabuhi. Kani kabay nga ang Dios ang magpakamaayo sa tanan nga mga nagapakig-upod kag nagapakigbahin sa aton nga buluhaton kag padayon kita no nga maga-pray especially sa sining nga programa sa gihapon. No, kag salamat sa inyo nga pagsapdag kag pakig-upod para sa ini nga hilikoton mga kabyanan. Ang Ginoo gid ang magpakamaayo no sa aton tanan sa sini nga aga magapangamuyo kita. Ginoo, salamat gid sang mga pulong nimo nga amo natun-an sa sini nga aga. Salamat o Dios nga ang imo mga pulong tama gid kabilidhon kag putli sa amon Ginoo nga mga kabuhi. Kag salamat nga ikaw lang gali Lord ang maka-change sa kabuhi namon nga mga tawo. Kaya abi namon before ang maka-change sa kabuhi namon kun ang amon kabuhi Ginoo isandig namon sa mga butang ari Ginoo sa kalibutan. Pero salamat nga wala nagali sang iban nga maka-transform sa amon nga kabuhi from sin to salvation or to righteousness, from death to life and from darkness to light. Ginoo, salamat nga ikaw ang nag-transform sini Ginoo pagi sa imo gahom sa amon Ginoo nga kabuhi o Dios. Kakabay o Dios nga basi may ari pa diri no nga nagapakig-upod kag nagapamati Ginoo nga wala pa naka-eksperyensya sa sini Ginoo nga pagbag-o sa ila Ginoo kabuhi through Jesus. Kabay allow niya sa iya tagi pusoon. I-open niya heart, paubuson niya ang iya kaugalingon. Kag batunon ikaw as their Lord and Savior sa iya Ginoo nga kabuhi. Abiyan sa sini nga aga no kung nagapamati man ikaw sang pulong sang Ginoo. Hindi pagpatigaha imo tagi pusoon. Paubos ikaw sa Dios. Kilala nga ikaw makasasala kag batuna si Jesus bilang imo Ginoo kag manuluwas. Kay siya lang gid ang maka-change sa imo kabuhi. Gani allow siya. Nagapanuktok siya sa imo tigi pusoon. Lord, salamat gid sa sini nga aga. Kabayng ang imo mga pulong magadala gid ini sa mga pagpakamaayo. Labi na gid Ginoo sa nagapamati o Dios. Kaya nagatuo kami ng imo mga pulong Ginoo magadala gid sang transformation sa kabuhi Ginoo namon. And hope Lord sa mga katawhan man namon nga imo mga kaanakan. Kabay Ginoo nga magpadayon sila sa pagkabuhi Ginoo nga ayon gid sa imo kabubuton.
Kay when the time we accept the Lord Jesus Christ sa kabuhi namon, siya nang amon Lord, siya nang amon Master. But Lord, sometimes masubo sa amon kabuhi nga nagalakat kami sa amon lang gali iya kabubuton, kag hindi Ginoo sa imo. Pero Lord, patawara kami, kag buligi kami nga magtubo kag magdalom bagid ang amon Ginoo relasyon sa imo, pagi sa pagpamalandong sa imo mga pulong, sa pagpamati sa imo mga pulong, kag bisan pa Ginoo sa pagpangamuyo. And Lord, buligi kami, i-bless ining radio station, ining ministry sang Galatia Gospel Radio Ginoo, upod sa mga kauturan, upod sa iglesia diri Ginoo sa Galatia. Kag upod sa mga katawhan man diri sa palibot, salamat sa ngila Ginoo nga mga pagpakig-upod sa imo Ginoo nga mga pulong. Salamat nga wala sila nagakataka sa pagpamati Ginoo adlaw-adlaw para Ginoo sa imo Ginoo nga mensahe. Ikabalo kami Lord nga ang imo nga mga pulong nagadala gid ini sa mga pagpakamaayo sa tagsa Ginoo, kakabuhi Ginoo namon. Kakabay o Dios, pamayuhon nimo sa gyapon ni man nga barangay, kabay nga kabuligan lang nimo o Dios nga mga katawhan diri kabay nga mag-ugyon sila Ginoo. Kagabay Ginoo Lord nga magluntad lang gid ang kalinong paghidait, ang pagbinuligay, kaglabi kag labaw sa tanan magahari ang paghigugma sa tagsa-tagsa Ginoo ka mga kabuhi sa mga katawhan sa sini Ginoo nga barangay. Kani o Dios, ginasalig namon ang kaginatugyan Ginoo sa imong tanan, kag upod Ginoo sa pag-ayo man kag pagpakamaayo mo man, labi na gid Lord sa mga viewers namon nga nagapakig-upod gid bisan man sa amon Ginoo nga Facebook live, sa mga abya namon, ikaw Ginoo man ang mag-extend sa imo nga mga pagpakamayo sa ila. Natugyan namon sa imong tanan Lord, and we bring back to you Lord the honor, the glory in all praises in Jesus mighty name. Amen and amen. Good morning tanan, God bless, and to God be the glory.